Bombo Business News. Maayo nga balita para sa aton nga mga motorista, posible nga masundan sang isa pa ka hugnat sang rollback ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sandig ini sa nauna nga 3 ka trading days sa buong nga semana. Sa liwat, posible pa lang ini nga rollback. Unahon naton gasolina. Posible nga mayara sang pagbuyin sa presyo nga 3 pesos and 20 centavos sa kada litro. Sa liwat, sa gasolina, posible mabuhinan ang presyo sang 3 pesos kag 20 sentimos sa kada litro. Sa diesel, posible may rollback nga 16 pesos and 80 centavos sa kada litro. Sa liwat, diesel, posible mayara sang buyin sa presyo nga 16 pesos kag 80 sentimos sa kada litro. Kag sa kerosene, posible mayara sang rollback nga 2 pesos and 60 centavos per liter. Sa liwat, sa kerosene, posible mayara sang buyin sa presyo nga 2 pesos kag 60 sentimos sa kada litro. Mayara pa sang duha ka trading days nga nabilin nga posible magpasaka sang kantidad sang rollback. Kung magtayuyon ini na ang ikaduha nga sunod-sunod nga semana nga mayara sang rollback matapos ang pagpanglakak sa presyo bangod sang giyera dito sa Middle East. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ganbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa bunga sa ato nga latest nga reference rate. 59 pesos and 97 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 65 centavos baylo sang Hong Kong dollar, 47 pesos and 20 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 98 centavos ang Saudi Riyal, kag 70 pesos and 75 centavos ang baylo sang euro.